Kag sa number 1, Vallecar Transit Incorporated nag-anunsyo sang 10% nga diskwento sa plete sa bus. Magapatuman sang 10% ka discount ang Janssen Group of Bus Companies sa tanan sini nga mga transport services sumugod Abril 3 tubtob Abril 5. Ini ang kabahin sang ilang corporate social responsibility kag bilang sa Batman sa advokasya ni President Ferdinand Marcos Jr. nga bayanihan spirit sa tion sang Semana Santa. Ipatuman ang discount sa plete sa tanan nga transport services sang kumpanya sa bugos nga Pilipinas. Lakip na diri ang Vallecar Transit Incorporated nga nagabiyahe sa Negros Island region kag sa bahin sang Mindanao. Sanig sa statement sang YGBC, tanan nga pasahero ang sara nga maka-avail sang amo nga discount sa Good Friday, Black Saturday kag Easter Sunday. Ini nga inisyatibo ang nakita nga pamaagi sang kumpanya agud makabulig sa publiko nga maibana ng ila galastuhon sa sini nga Semana Santa, ilabi na nga nagasaka man ang presyo sa mga balaklon bangod sa pagtimbuok sang presyo sang gatong. Nagapati ang YGBC nga ang ini nga inisyatibo ang magahatag sang dako nga bulig sa mga commuters nga magapauli sa tagsa sini ka mga puluyan.